Patrol car sang Banate Police Station nagbayular sa on-road parking ordinance sa Iloilo City. Ginclamp sang Iloilo City TTMO. Hepe sang Banate Police nagpaatha. Giniyang gintutukan ni Kim Salinas. Wala makaluwas ang patrol car sang Banate Police Station sa pagpangklamp sa mga salakyan nga nagapasaway sa dalan sa Iloilo City. Ginclamp sa mga personnel sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang patrol car nga nag-illegal parking sa Taytay sa Bonifacio Drive malapit sa Iloilo Hall of Justice pasado alas 10 sa Martes ang aga. Wala sang tao ang patrol car sang naabtan sang enforcement team. Samtang, isa pagid ka patrol car sa police station sa probinsya ang ginisyuhan naman sang citation ticket bangod daga on-road parking man sa lugar apang yara ang driver. May mga no parking sign man nga nakabutang sa lugar. So sang nabta naton tigto ara sila sa at babaw gid sang Forbes Bridge wherein nga hindi kinapwede very glaring. Matapos magbayad sa multa nga 1,000 pesos ang police personnel, gilayon man nga ginkakas ang tire clamp. Suno sa hepe sang Banate MPS, ginahingagaw ma-file sang duwa sini ka police personnel ang kaso. Ginhambalan sang guards ang Hall of Justice nga wala sang parking space sa lugar, kag gintudlo nga magpark sa Taytay kun sariin ginclamp ang ila salakyan. Dugang sang hepe, nakaagi naman sila park sa among nga dalan, apang wala man ginadakop. Apato na pang may salakit ang may city ordinance sa yang parking mo kapangayo naman ko ang pasensya nakabayular kita sang city ordinance. Sa pagpangusisa sang news team sa isa ka security personnel sang Iloilo Hall of Justice, na reserba ang 39 ka parking space sa judges. Kung on-leave ang judges, mahimo makaparking ang mga nagabusong, PWD o kung senior citizen nga nagatransaksyon sa korte. Ginaabisuhan ang mga iban nga may transaksyon nga magpangita sang maparkingan. Panugyan sang Iloilo City TTMO sa mga nagatransaksyon sa Hall of Justice nga magpark sa perimeter parking area sa syudad, kag kun mahimo, may nabilin nga driver ang salakyan. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.